trabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sadto nga religious spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa malakatunin na sa aton sinirga sigabong nga frequency ang 630 kHz no sa tanan nga mga nagapamati na dira karon sa ila si tagsa ka mga radyo ay ho sa aton sini nga 630 kHz. Hello and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang no. Sa mabutan sa aton si paguragwag sa 6:30. Sa kay nanay, kay tatay, kay lolo, kay lola, hello, good afternoon gid sa inyo. Sa aton siniiya nga mga estudyante nga ara sa sulod sang balay, no, ang wala pa ya naka-push through sa ila sini nga face-to-face classes kay limitado pa lang, no. So ara kita sa sulod sang balay. So good afternoon lang gid sa aton siniiya nga mga nagapinamati na dira karon sa aton si 630 kHz. Sa hindi mo nabutan sa aton sini nga 6:30 sa gihapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa sa aton silang local website no sa mga Bacoleños dira mga Negrense o sa iban nga parte sang aton silang Pilipinas no sa gihapon pwede ka mo dira iya nga maka-check sang mga nagkalahanabo no every day mga big events diri sa aton si area of responsibility pwede no just try to check it out sa aton sining local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Wala labot nga ma-check out ninyo ang aton siniiyang nga mga nagakatabo no sa aton sining area of responsibility. Pwede man kamo dira ka pamati sa aton siniiyang nga live audio streaming mga kabombo no. Pinaagi sa aton si local website www.bomboradio.com. Siyempre pa mga kabombo sa aton sini nga Facebook Live. Ana na kamo dira kaway-kaway sa aton sini iya nga mga nagalantaw dira sa aton sini nga Facebook Live no mga kabombo. Nagapadala na sa ila sini iya nga mga mensahe via our Facebook Live. Bisan diin ka pa nga parte sang kalibutan mga kabombo pwede gi kamoy kalantaw no. At the same time makapamati, pinaagi sa aton si Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Siyempre pa sa aton siniiya nga cellphone pwede gid. Once na downloaded na ang inyo siniiya nga cellphone no well-equipped kag embedded ang Bombo mobile app sa inyo sin nga cellphone, bisan diin pa kamo as long as ara sa inyo ang inyo sini nga cellphone, mga kabombo pwede gi kamoya. Kapamati sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Ang pinaka-latest nato mga kabombo pinaagi sa aton sini nga YouTube channel. May YouTube channel na ang DYWB Bombo Radio Bacolod. Check it out also. Subong diri sa aton palatuntunan kahapon lamang pwede ka mo dira kalantaw sa aton sini nga YouTube channel no. Sa bahin sa aton si kahapon lamang program. Don't forget also kung ara na kamo dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget also to hit that bell below for further notifications. Kung may mga bag-o kita nga mga videos, at least mahibaluan ninyo kag
ma-check ninyo, mga kabombo, no? Good afternoon lang dira sa aton siniiyang bisita sa Guaho. Nagapulo pa picture. Hello and good afternoon, gid. Ati, sige. Sa aton siniiyang pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. No, salamat, gid ha. Nagapa-picture pa siya bombolito. Good afternoon lang dira sa mga riders bala nato, no? Salamat, gid. By the way, sa nasiling ko na sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki, no, ti kompletos recados na bisan ano padira ang inyo sininga palaagyan ara ang Bombo Radyo Bacolod, no? Sa nasiling ko na gani ara kita sa YouTube channel. Just enjoy, relax and take it easy, no? Sa aton siniiya nga matag-adlaw-adlaw nga tanan dapat siya maka-ulo-unwind kita, maka-relax kita. Ini naton pag sigihon ka daw wala gi kita balaya sang sang pulo pahuway sa sulod sa isa ka adlaw kinahanglan maka ulo unwind kita sa makadali. And your program kahapon lamang is swak na swak sa inyo sini nga pag ulo unwind, no? Makapamati kita diri sa mga beautiful songs produkto sang Bombo Music Festival, ang aton sige na pabugal nga Bombo Music Festival tuigan ini kapaindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs kang inyo siniiya nga mga ginpang compose nga bahanon diri lamang mabatian ka makitaan diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Kag at the same time makabasa kami ang aton siniiya nga pinaka main menu ang inyo sini nga mga kasaysayan, no? Kag pwede ka mo kapadala sa inyo si mga letters pinaagi sa aton sini nga email address. Ang aton sing email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, pwede gi ka mo dira kapadala sa inyo sini nga mga kasaysayan sa aton sing email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton sini nga Facebook page, no? Ibutang lang sa inbox, hindi gani i-private message para nga makita namon sa amon sini nga Facebook page. Kag syempre pa sa FB Messenger ni Miss Jazz, just look for me, Jazz de Jesus-Madrigal, no? Agod nga duro-diretso sa akon ang inyo sini nga mga kasaysayan, no? Ang gina-prioritize ko nga ginalantaw ko gidayon ang inyo sini nga mga kasaysayan, okay? Your true to life stories para nga kikadamo-damo gid. So once nga makitaan ko nga it's a letter, it's all about your story, gina-prioritize ko ginabasa mga kabombo kag basaw naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kung hindi kita friends sa Facebook, pwede gid sa gihapon just look for me, Jazz de Jesus-Madrigal sa FB Messenger, okay? Ati sige. Kag syempre pa sa aton sining traditional way of sharing our true to life story, pinaagi sa aton si pagsulat sa aton sining kasaysayan sa lapis kag papel, no, sa ballpen kag sa yellow pad, no, namian ko ang yellow pad kay ti may linya, no, ipadala ninyo, isulat ninyo kag pinaagi sa aton siniiya nga koreo, no, pinaagi sa aton sining post office kung layo kamo, i-address lamang sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. By the way, ari-ari ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo, no, para sa aton si mga kabombo. I'm sure you'll love this song kag sama-sami amo ini ang gina-request diri mo, no? Produkto ini sa Bombo Music Festival 2018 kag collaboration ini, collab sa mag-asawa Gonzales. Ang composer, of course, ang bana nga si Joe Limuel Gonzales, kag ang interpreter si Vanessa Gonzales, the beautiful wife. Para ini sa iya sining asawa, gin-compose ini ni Mr. Gonzales, sa iya sining wife nga si Mrs. Gonzales, ang ining bahanon, umiibig sa'yo. Mga kabombo, aton lang tuwon sa Facebook Live during the grand performance night, kapamatian, ang ining bahanon, ikaw ay nais kong makita, ikaw ay
Nice makasama. Here it is, mga kabombo, during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2018, Umiibig Sa'yo. Naisulat ko yung awiting ito nung time na nanliligaw ako sa misis ko. Alam niyo yung time na ma-in love ka? Gusto mo lagi mo siyang nakikita, gusto mo lagi mo siyang nakakasama, at nag-iiba yung buhay mo pag nakikita mo siya. Nag-pray ako sa kanya, nabigyan ako ng isang awitin na talagang isasalarawan yung puso ko, yung damdamin ko. At yun nga, binigyan niya ako, and I thank God because ngayon, asawa ko na siya, and we are happily married. Para sa lahat ng nai-love, para sa inyo tong kantang ito, at gayon din, para sa mahal ko, para sa itong awitin na ito. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, Philippine Standard Time, 19 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Amoy itong aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki.
sa mga naga-enjoy dira karon sa aton si palatuntunan kahapon lamang para gid ato sa inyo, no? Sa nasiling ko na produkto sang Bombo Music Festival 2018 collab sa mag-asawa Gonzales, no? Kanami, no? Kay hamakon mo na ang nagapangaluyag palag sadto nga nobyo nga nangin bana sa ulihi. Nagsulat sang isa ka pinasahi nga kanta, no? Nagapangaluyag pa lang siya. I think amo ni ang pinakarason kung nga ang ginsabat siya ni Vanessa. No, ginsabat ni Vanessa sa Joe Limuel bangod sang matahom nga bahano naging compose ni Why Not? Ikaw dira nagapangaluyag sa isa ka babayi, kagusto mo nga sabton ka sang babayi, compose ka ang bahanon just for her, no? O kita mo ho, napangasawa gid ni Sir Joe Limuel Gonzales, si Vanessa Gonzales, bangod, I'm sure, no? Diri mapautwas, diri mapamatud-an kung ano ang imo si motibo sa babayi, pinagi sa mga dinalan sa gin-compose or iga-compose nimo nga bahanon, no? Kundi ka nami, kay nakit-an gid ang heart, ang pinaka-core sang heart ni Sir Limuel, Joe Limuel Gonzales, kung ano gid ang iya siniya nga ginabatsyag para sa kay Vanessa. Kundi ginsabat gid kag they're now living, no, happily ever after, happily ever after, mga kabombo, no? Katahumbaya sang sininga ambahanon. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umiibig na sa'yo. What a beautiful collab sang Gonzales couple. Kung kamo dira may ara man sa sang mga kasaysayan kaangay sini, himuan nyo sang lyrics, no? Kag himo kamo compose kamo sa mga beautiful songs para nga pila ka adlaw, no? Kung better days will be here again. At least mapustro naman ang aton si tuigahan nga paindis-indis diri sa Bombo Radio Philippines. Pinaagi sa aton siniya nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs via Bombo Music Festival, no? Ginatagaan na kamo namon sang kaygaynan sang nagakaigo nga panahon, ample time to compose beautiful songs para nga kung mabalik na ni ang aton si paindis-indis, kundi preparado na kamo. Well prepared na ang inyo sininga mga compositions, okay? O, sige, by the way, good afternoon lang sa kay Ma'am Juvie Sarge Amodente sa New Zealand. She is now watching. Ma'am Juvie, God bless, stay safe, and stay healthy, no? Kita tanan, no? Dira sa mga kauturan naton dira sa may mga Filipino communities sa may New Zealand sa pagpamuno ni Ma'am Juvie Sarge Amodente. Si Ringo Vinco, hello Ringo Vinco. Good afternoon man sa imo Ringo Vinco. Si Ma'am Ana Sinoro, kag subuman si Rochelle Tubong Banwa Padernal. Rochelle, good afternoon. Siling niya mayong ugto mas just watching from Barangay Iglawan sa palihog ko Tamyaw Mesja. Si Neneng Leonila. Neneng Leonila kag sa mga mapisan nga teachers dira sa may Iglawan. Okay? From Rochelle Tubong Banwa. Ara na sila ho sa aton sini nga mga nagapadala diri sa ila sa mamansay. Si Asil Newsnack. Good afternoon sa imo Asil. No, antes pa man kita mag padayon mga kabombo sa gihapon ang aton siniiya nga pag-remind sa inyo. No, antes naton pagkabasahon, by the way, ang aton sini nga letter sender, no, ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa alias na si Miss Taurus, no? Si Taurus sa zodiac sign, di ba? Capricorn, Leo, Sagittarius, Virgo, etc. etc. Ini ang aton sini nga letter sender
nagahinago lamang siya siniya nga kaugalingon sa alias o kung code name nga si Miss Taurus, no? Sang Tangub, Bacolod City, and she's only 37 years old. Anong problema ni Taurus? Kung nga ang sunod pa sa iya, sa edad nga 37, wala pa siya sang pamilya, wala pa siya sang bana. Lantumunta kami intindihan nyo gid kung ano ang mangin dalagan siya si kasaysayan, no? Ang iya sini nga problema ni Miss Taurus, 37 years old, sang Tangub, Bacolod City. Aton ina nga pagabasahon dugay-dugay. But before that, mga kabombo, ari-anay ho ang aton siniya nga pag-remind sa inyo para nga padayon man ang aton siniya nga everyday nga ayuda para sa aton si makabombo, no? Pinaagi sa aton sini nagapadayon nga promo ang 1-2 Panalo Promo Part 20, no? Ang last nga quarter nga promo diri sa Bombo Radio Philippines, no? Dalagkuan nga mga promos naton every year. Sinampawanay, naga-overlap ang pagpangagdag namon iya sa mga dalalagko nga mga papremyo. Kay samtang nagapadayon ang aton si adlaw-adlaw nga cash siyahan via our 1-2 Panalo Promo Part 20, bao mga kabombo, no? Natalana naman kag ginapanawagan gani naton. Ang aton si mga winners sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo, mga kabombo, no? Ining remaining, ining aton siniya nga nabilin nga mga mga papremyo cash, ining final balance sang 6 million pesos nga total prizes naging panghatag naton sa Enhanced Swerte sa Palengke promo, mga kabombo, labi na gid sa itong ginhiwat naton ng aton sininga grand draw last September 8, no, mga kabombo, kundi na grand draw kita. Ariho ang aton si pagpanawagan sa mga nagdalalaog diri sa aton sininga area, no? Kay sa maabot na nga Lunes, November 22, ang aton siniya nga panghatag na sa inyo sininga mga cash prizes sa mga nalawagan, nagdalalaog sa aton sininga September 20, 2021 nga grand draw sa aton si Enhanced Swerte sa Palengke Promo. Wala labot subong ya, no? Sana siling ko na gani ga-overlap, gasampuwanay mga papremyo ginapanghatag nato, no? Adlaw-adlaw ang aton sininga cash siyahan sa 1-2 Panalo Promo Part 20. Iniya sa Lunes magapanghatag na kita, no? Diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, aton ginapanawagan ang mga masunod nga mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, kag 5,000 pesos. Subong man ang aton siniiya nga mga minor prize winners naton, consolation prize winners, nga amo ang 2,000 pesos, 5 sila kabilog. So pamati kamo, kung kamo dira ang nagdalaog, ari ay, no, ang aton sini nga mga winners nga pagkatuon naton diri sa maabot nga Lunes, November 22 before 10 o'clock. Kay alas 10 maga-award na kita sa aton sini nga mga winners. Ang aton siniya nga first prize winner nga magabaton sang 20,000 pesos, ginapanawagan naton si Maria Rona A. Sambitan, sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. No, kadto ka diri Rona ha. Kag subo man ang aton sa second prize winner nga magabaton sang 10,000 pesos, Helen L. Palma, sang Purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City. Kang aton sa third prize winner nga magabaton sang 5,000 pesos, Desiree Bangkilio, sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental. Plus ang aton sininga 5 kabilog nga consolation prize winners nga magabaton sang tag 2,000 ka pesos kada isa. Agripina Longakit, sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Felisa, Bacolod City, may 2,000 ka diri. Kuhaan na diri sa Monday, no? Subong man Noe S. Pahilagaw. Is it Noe? Noe? Noah? Noe S. Pahilagaw, sang Purok Santol, Barangay Madalagan, Bacolod City. Another 2,000 pesos for you. Marvy Moses, basi si Marv Nino, Moses Hardinico, sang Parauno Talok, Bacolod, or Bago City. Marvy Moses Hardinico, sang Parauno Talok, Bago City, Negros Occidental. May 2,000 ka man diri.
kag subong man si Maria Army Salvi si Aligen. So, ang purok mahigugmaon, Barangay Panukoy, Bacolod City. May 2,000 ikaw. Kag sumuan Sheila Ansag, sang kurok Crossing Martesan. Sheila Ansag, sang Crossing Martesan, Cadiz City. Ikaw may 2,000 man diri nga nagahulat. Ari din nagahulat ng inyong sing mga papremyo, mga cash prizes. So, sa liwat, kadto ka mo diri sa Lunes, November 22. Before 10 o'clock, kinalan ari na ka mo diri para ma-process ang mga papeles, etc. etc. Pagka 10 o'clock, mag-award na kita, mga kabombo. Amo ini silang aton si mga winners sa aton si Grand Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke last November or September 8, mga kabombo. So advance congratulations, I'm sure excited na kamo, no? Kag sa nasiling ko na sa Everyday Cash siyahan naton sa 1-2 Panalo Promo Part 20, ariho ang aton sining nga gamiton nga mga proof of purchase. Bakal na kamo sa sining mga produkto, bakal kamo i-enjoy ninyo sa inyo sining nga pag-consume kag ang mga sulodlan sini, ang panit, ang tansan, etc. etc. ang coupon, pwede ninyo nga gamiton bilang proof of purchase naton. Sa aton sini nagapadayon nga promo ang 1-2 Panalo Part 20 promo. Ang manami pa diri kay sa sulod sang 7 ka semana, mga kabombo, sa sulod sang 7 ka semana, ari na kita karon sa ikatatlo nga semana sa pag-draw naton kag paglawag sa aton sini nga mga winners. Today is November 18, right? No? So, ang manami diri kay adlaw-adlaw, may tsansa kamo iya nga magadaog sang 500 pesos na cash kag subong man grocery goods nga nagabalor sang of course, ang aton si grocery goods nga nagabalor sang 650 pesos. So, wala labot sina ang aton siniiya nga ginayapayapagid, mga kabombo. Ang aton siniiya nga pagdaog sang 1 milyon ka pesos. Kag manami diri kay ang aton si Grand Draw sa adlaw mismo sang Christmas. Sa Christmas Day, December 25, next month na, mga kabombo, dra lawagon kung sino ang magmangin milyonaryo. Ang next millionaire sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club, mga kabombo. So ano pang ginahulat nyo dira man, sa nasiling ko na bakal na kamusubong, kag consume ninyo ang ining nga mga produkto, agod nga mayara kamo sang gamiton nga proof of purchase. Una, Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow. Ikaduha, Orocan, maayos ang buhay mo sa Orocan. Ikatatlo nga produkto, bakla ninyo, Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ikaapat, Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Ikalima, R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Your diamond and pearl house. Bakal na kamuda sa mga manami nga mga ano ay mga alahas, relo, kaiban pagid, no? Pwede ka mo dira ka bisan ano lang nga pond item, no? Sa tagsa ka coupon sina, tagsa ka 100 pesos nga purchase, mga kabombo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, pwede na ninyo gamiton bilang isa ka proof of purchase para sa isa ka entry. So damo bakal para damo kamo mahimo nga mga entries. Kag ara pagid ang panyawan. Said panyawan, basta panyawan, manunggal. Very easy, mga kabombo. Ika-20 na ini katuig nga 1-2 Panalo Promo sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. December 25, may lawagon kita nga isa ka milyonaryo. Gusto ninyo magmangin milyonaryo? Enter na sa aton sing promo. The more entries you send, the more chances of winning every day and big chance to become a millionaire this coming December 25. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga commercials, mga panumdo, mga pahibalo, bombolito pagayon, no? Kag magabalik kita sa aton si palatuntunan sa pagbasa na sa kasaysayan sa aton siniiyang letter sender si Miss Taurus, 37 years old, mga kabombo, no? Aton ina nga pagabasahon pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalaptap. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Pabalik diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Aber mag-ulo-unwind ka mo dira, kay dugay-dugay. Mag-storytelling naman si Miss Jazz. Isa ka importante nga pinanid sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas, sa aton sininga Today in History. No? Mag-ulo-unwind kita, labi na gid sa mga bagong henerasyon. This is really for you. No, may buloan naton ang pila ka mga importanteng mga hitabo, no, sa mga nagliligad amo ini matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang sa aton si Pungsod Pilipinas. Kag kun may mga dalalagko man sa aton si bugos sa kalibutan ti ginadalaman dira. Sa inyo alagad si Miss Jazz, no? By the way, good afternoon lang dira sa kay Danthia Merced Flores. Good PM, Miss Jazz, watching from Purok, Bulak. Sang Bulak, Barangay Poblacion, Bagos City. Mga kasimanwa, dira sa may Bagos City. Abigail Galicia Marinas Trinidad, watching from Makati City every day. Faustino Delgado, watching from Barangay Banago. Good afternoon, Miss Jazz. Good afternoon sa imo, Faustino Delgado. Kag subuman sa kay Marie Phil. Good afternoon man dira sa imo. No, dira sa may Pulupandan, Sevilla Street, sa may Banwasang Pulupandan. So good afternoon sa aton si mga pinalangka nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki. Ari anay ang aton si matudtuod nga kahapon lamang sa aton si Pungsod Pilipinas. Let's go this time sa aton sini iya nga world history, no? Ang aton sini maragtas sa aton si Pungsod Pilipinas. May isa naman kita kakilalahon mga kabombo. At least mahibaluan naton, makilala naton with matching beautiful memorabilias. Kung nagalantaw ka mo dira sa Facebook Live ka sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod, ara dira. May pakita kita while I am having my storytelling ango sa isa ka baganihan naton nga babayi. Our Philippine heroine, mga kabombo, no? May ginapakita kita dira nga mga beautiful memorabilias, mga itsura, no? Especially sa aton sa iga hatagan tribute subong adlaw. Kahit sa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, Nobyembre 18, no? Sa kaangay gid nga petsa subong November 18. That was 1848. Isipon ta, aber, from 1848 to 2021. Mga 173 years ago, dugay na gid, no? Sang ang maisog nga babayi nga revolusyonarya, no? Sadtong nag-ibwal ang Philippine Revolution. Kahapon lang ko nag-remind na sanggin colonize kita sang mga Espanyol kag nag-ibwal ang dako nga paglinaway sadto. Amo na to siya ang ginatawag nga Philippine Revolution, no? Kag isa na diri sang aton si Philippine heroines nga amo si Trinidad Perez Tecson. Anong tsura ni Trinidad Perez Tecson? Lantawon ta mga kabombo ara sa Facebook Live, no? Ang ining maisog nga babayi nga revolusyonaryo sadtong
nag-ibwal ang Philippine Revolution nga si Madam Trinidad Perez Tecson. Ang natawo na bunag subong nga adlaw sa kaangay nga petsa, November 18, sa dong tuig 1848, mga kabombo, 173 years ago. Natawo ini siya sa San Miguel de Mayumo sa probinsya sang Bulacan. Is it true nga ang mga Bulakenyas kag Bulakenyos yung mga maisugid man, no? Mga taga Bulacan, no? Mga maisugid man sila yung mga kabombo. Isa na diri, aton sining baganihan nga babay nga siya, Madam Trinidad Perez Tecson. Nabunag siya 173 years ago, mga kabombo, dito sa may Miguel de Mayumo sa probinsya sang Bulacan, no? Si Trinidad Perez Tecson, amo ang ginakabig ini siya bilang Mother of Biak na bato. Di ba no? Sa aton siniyang social studies, araling panipunan naton, may ara kita sa unang test, no? Mga quizzes, may pamangkot ginadira. Sino ang ginakabig bilang Iloy sang Biak na bato? Who is the mother of Biak na bato? And the correct answer is Trinidad Perez Tecson, mga kabombo. Ini siya, hayo ni sa iya, ang mother of Biak na bato. Bilang paghayo man sa iya, naghatag sa iya sang hayo si General Emilio Aguinaldo, no? Ang aton si very first president sa aton si Pungsod Pilipinas, si General Emilio Aguinaldo. Amo gini siya ang naghatag sang hayo sa kay Trinidad Tecson, mga kabombo, bilang mother of Biak na bato, no? Si General Aguinaldo. Kag ginhayuan man siya, wala labot sa mother of Biak na bato, ginhayuan pagid siya, mga kabombo, bilang Mother of Mercy, no? Mother of Mercy, Iloy sang kaluoy. Bungod sa iya siniiya nga pag-ulikid sa mga nagakinahanglan na binagid sa iya mga fellow katiponeros sadto, mga kabombo. No, maluluyon gini siya, no, maluluyon ining si Trinidad Perez Tecson, mga kabombo. Kag si Tecson ang hinginhadlan man, wala labot nga she's the mother of Biak na bato, the mother of mercy, gilingadlan pagid siya, ginayuan pagid siya bilang mother of the Philippine National Red Cross. Nga bangod sa iya sini nga pagpamulong, makakita na siya sa mga kaupdanan niya, mga tao sa palibot niya, labi na gid sa mga katipuneros, kag katipuneras kaangay niya, nga pilason, ginabulong niya ginaya. Grabe na siya ka maulik doon, mga kabombo, no? That is why ginakabig siya bilang mother of the Philippine National Red Cross, bungod sa iya sini nga pagpamulong sa mga pilason sadto nga matumandok nga revolusyonaryo, no? Si Trinidad Tecson nagsulod sa katipunan sa tung 1895, no? Dira siya nagsugod bilang miyembro na sang KKK o kung katipunan ni Ka Andres Bonifacio. She was only 47 years old, no? Sa amunto nga panahon, 47 anyo siya, nagsulod na siya, no, sa secret society nga katipunan ni Ka Andres Bonifacio. Kag isa man siya sa mga hangaway nga mga kababaynhan, no, sa battlefield, ara gina sa iya, maisog na siya yung nagapakig-away sa 12 tanan ka mga pag-ilinaway. Gintrahan niya, ginisip 12 tanan ka mga pag-ilinaway dito sa probinsya sang Bulacan, no? Amo na galing mga Bulakenyos kag Bulakenyas, Bombolito, mga maisog gid dyan, no? Mga maisugo, no? Wala nadlok. So sa battlefield, pagig-away gid dyan si Trinidad Tecson, mga kabombo, no? Kaisa sa 12 niya kagin entrahan, no, ginpakigbahinan nga paglinaway amo sa tong Battle of Biak na bato, no? That is why naging famous ini siya kay ti babaye siya, nagapakig-away siya sa mga enemies, no, nga amo ang mga katsila, mga kabombo, batok sa mga manugsakop nga mga dumuluong katsila. So sa subong makita naton dito sa may Santa Rita, Bata, San Miguel, Bulacan, may ara na dira nga historical marker about sa kay Trinidad Tecson. Makita naton sa Facebook Live kung nagalantaw kamo, ara amo na siya ang historical marker.
Sa nasiling na nato, nabunag siya today, November 18, sadtong 1848, 173rd birth anniversary subong ni Baganihan Trinidad Texon, no? Kag ini siya nabunag sa San Miguel de Mayumo, Bulacan, Captaincy General of the Philippines sadto. Nagtaliwan si Trinidad Texon sadtong January 28, 1928 sa edad nga 79 anyos dito sa may Ermita, Manila. Kaya siniya nga remains ginlubong siya sa Manila North Cemetery, mga kabombo. Ti kabahin gid ning ngalan niya sa natabo nga Philippine Revolution, kag sa nasiling na naton, no, ang si Trinidad Texon, mga kabombo, ang iya siniya nga mga utod perti kadamo gali, no? They were all 16. Isa siya sa 16 ka mga kabataan sa mag-asawa Rafael Texon kag Monica Perez. Amo ini ang matudtuod nga kahapon lamang sa aton siniya baganihan nga si Trinidad Texon, mga kabombo. 16 sila kabilog nga mag-ululutod sa mag-asawa Rafael Texon kag Monica Perez, no? Kag naka-abinyo, nakabalo siya magbasa kag magsulat sa iya sini nga schoolmaster sadto nga si Quinto. Kag nagpraktis siya sang fencing. Grabe, no? Grabe siya, practice siya fencing with Juan Zeto, kag ginakadlukan siya, mga kabombo, sa ila mismo probinsya, sa ila lugar. Kay bangod sa iya sini iya nga grabe mo, taas-taas sa iya. Amo nang rason kung nga ginatawag man siya bilang si Trinidad Tangkad. Bangod sa iya sini iya nga pagkamataas nga klase sang babae. Ang masubo lang diri kay nailo siya at a very young age, no? Kag nagtapos or naguntat siya sa iya sini pag-eskwela, kag upod sila sa iya sini nga mga kauturan, 16 la kabilog, upod sa ila sini iya nga mga paryente man. Kay tigagmay pa sila, 16 sila tanan, nailo na sila sa ila mga ginikanan, no? Nagpangasawa ining si Trinidad Texon sa edad nga 19 anyos. Kamayara siya sang duwa ka mga kabataan, sanday Sinforoso kag Desiderio. Nga lunsay naman iya subong nagtalaliwan, no? Ang iya sini nga husband kasi Trinidad Texon ang naka-engage ini, mga kabombo, no? Kung ano ila pangabuyan, nagbakal sila sang mga kasapatan, no? Kag subuman nagapangisda sila, nagapangwa sila sa mga oysters and lobsters, kag abgod nga ibaligya dito sa may Manila, mga kabombo. So amo ni ang kasaysayan sa aton sini nga baganihan, ang aton si heroine, mga kabombo, nga si General or si Trinidad Perez Texon, nga subong nga adlaw ginadumdum iya sini nga 173 katuig nga anibersaryo sa iya sini nga pagkabunag diri sa kalibutan. 173rd birth anniversary sa aton sini nga Philippine heroine Trinidad Texon, the mother of biak na bato. Si Ma'am Maricel Henteliso Kadimas is also watching. Ma'am Maricel, good afternoon. How are you? Judith Sangho, good afternoon, Miss Jazz. Namiali ko mamati sa imong today in history. Salamat, Ged, no? It feels good on my part. Basta ma-appreciate kaya para gid ini sa aton tanan-tanan. Kung may mga edad na ta, at least ma-refresh kita, no? Si Miss Jazz, kung mag-research, gaka-refresh ba ya ako? Kaya nagkakalipat man ang ako mo, no? Dugay na kita nga nag-estudyante. I am now 52 years old. Di kakalipat na. Sa aton sini nga mga bagong henerasyon, mga new generations, Generation Y, aka millennials, para gid ini sa inyo, no? For your information, FYI. Antonio Karampatana, good afternoon, Miss Jazz, from Kabangkalan City. Tagsubong man si Cheryl Neril is also watching, and Mikmik Retiro Titong, watching kami diri subong, Miss Jazz, Ate Jazz. Good afternoon sa imo, Mikmik Retiro Titong. Good afternoon, no? Ara sila sa may binalbagan, galantaw gid sila sa aton sininga Facebook Live, mga kabombo. Yari na ang aton sini pinaka-main menu, ang inyo siniiyang mga kasaysayan. Kag sa nasiling ko na ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, nagapakilala lamang sa kay Miss
Taurus. No? Nag-usar siya sang code name alias nga si Miss Taurus, 37 years old sang Tangub, Bacolod City. Ang kasaysay ni Miss Taurus, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawagan naman ako kay Miss Taurus, 37 years old sang Tangub, Bacolod City. Miss Jazz, kabay pa nga mabasahan mo man ang akon nga sulat, kamatagan mo man ako sang advice, bagod madugay na ako nagapangita sang sabat sa akon sinidako gid nga problema. What seems to be the problem, no? Ano ang dako mo gid nga problema, no? Miss Taurus? Miss Jazz, avid listener gid ako sa gihapon sang Bombo Radio. Bisan ari na ako diri sa Bacolod, naga-board lamang ako kay diri ako nagatrabaho. Thanks be to God kay nagpa-pandemic, pero sa gihapon padayon na akon sini nga pagtrabaho. Amo gid ini ang ginapasalamatan ko gid Miss Jazz. Apisa sa mga problema kag pagtilaw sa akon kabuhi, sa akon sini nga matudtod nga personalidad, sa gihapon I'm grateful and thankful to God bangod sa akon sini nga trabaho. Ang akon mga ginikanan Miss Jazz, avid listeners gid sang Bombo Radio. Gagmay pa kami, amo na nga nadalaman namon nga magkabataan. Bisan diin kami magkadto. Miss Jazz, sa edad ko karon nga 37 anyos, single pa ako, kag sa karon wala na ako sang nobyo. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, damo man ako sadto nangin nobyo. Pero ang problema, hindi sila. Ang problema, ako Miss Jazz. Kag sinasilin ko na sa prangkang sugilanon, nasabat ko na ya dugay ang akon sini nga diferensya. Ang akon sini nga problema kung nga hindi ako matiniran sa nobyo. Miss Jazz, sa matudtuod lang, nakahibalo ako sa akon kaugalingon. Kag sa prangkang sugilanon, isa ako katomboy. Bukod silingon, attracted ako ka nagabatsyag sang luyag sa kaangay ko nga mga babayi. Sa edad ko karon Miss Jazz nga 37 anyos, still single ako Miss Jazz. Tagsanasilin ko na, siguro mga 5 na lalaki nga nag-agi sa akong kabuhi nga nangin nobyo ko sila Miss Jazz. One at a time. Pero sa ulihi, ako mismo, Miss Jazz, ang nagapakigbugras. Bangod sang akong sini nga problema, bangod kay lain ang luyag ko. Lain ang gusto ko, Miss Jazz. Ang feelings ko, naluyag ako sa akong siniisig kapareho nga kaangay ka mga babayi. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, nagdako ako sa isa ka konserbatibo kag relihiyoso nga pamilya. Ang akon siniiya nga maginikanan Miss Jazz, gusto gid nila nga makapamana na ako. Isa sa mga rason sang akon siniiya nga problemado Miss Jazz, bangod kay ginaduso na ako sa akong maginikanan nga mamana. Kay siling nila, 37 anyos ka na. Dali ka na lang mag-40, basi mabayaan ka sa trip. Pero Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, nakahibalo ang akon mga ginikanan sang akon sininga matudtuod nga pagkatao. Kaisa sadto ka bes, nagtuad ako sa akon siniiya mga ginikanan samtang nga naghilibion sang akon siniiya nga balatyagon sa akon sini nga kapwa babayi.
Abi mo Miss Jazz, grabe gid ang pagpangakig. Labi na gid sa akon sini nga papa. Hindi ako maintindihan sa akon sini nga amay. Kay suno pa sa iya, kagwapa kuno ako. Maalam kuno ako Miss Jazz. Pero nga ang kadamo sa mga pangaluyag sa akon nga mga lalaki, may sarang, ang iban Miss Jazz ya, sa tudtud lang kilala sa amon siniiya nga lugar. Kagbisan, may mga foreigners nga nagalaga sa akon Miss Jazz. Gusto nga himuon ako bilang asawa. Pero Miss Jazz, nabudlayan ako. Sumugod sadto sa nag-open up ako sa akon maginikanan. Grabe na gid ang ilang si pagbantay sa akon. Rason man ko nga nagkanobyo ako sa makapila ka beses. Kay sila na Miss Jazz ang nagtulod sa akon nga magnobyo. Bisan hindi ko gusto Miss Jazz because I know myself and my feelings pretty well. Babayi Miss Jazz ang gusto ko. Abi mo Miss Jazz, dugay na kuya gusto nga pagunting sang buhok. Gusto ko lipot daw kaangay sa isa ka lalaki. Kagusto ko Miss Jazz nga magbayo pang lalaki. Pero bangod sa kahadlok ko sa akon sini nga strict parents, kana kay balo na sila sa matudtod ko nga personalidad, ginapabayo gid ko nila Miss Jazz sa mga pang babae nga bayo. Kag ginapagwapahan gid ko na nila Miss Jazz. Ilabi na gid ang akon iloy kay sulo man sa gusto sa akon sini nga amay. Ginareto nila ako Miss Jazz sa mga lalaki nga kilala nila para lang nga magkanobyo ako. But eventually, sinasaling ko na for how many times, it did not succeed ang akong mga previous nga mga relationships with guys. Ang problema ko karon Miss Jazz, amo ni, gusto ko na gid Miss Jazz kung ano gid ang dapat ko nga himuon. Kaya sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, may ara ako subong nga nanamian nga isa ka babae. Ugaling kay hindi gusto sa akon mga ginikanan. Gusto ko Miss Jazz, I want to go out sa akon sini nga panaguan. Gusto ko ang ako namang gusto nga himuon Miss Jazz. Pero bangod kay respectful ako sa akong mga ginikanan, palangga ko ang akong mga ginikanan. Una sa tanan, hindi ko sila gusto nga mahuyan Miss Jazz kung magpakita ako sa ako si tudtuod nga ginabatsyag. Kag gusto ko babayi ang akong sini nga pangluyagan. Miss Jazz, dugay na ko sa edad ko karon nga 37 anyos, dugay na ko naga-antos. Miss Jazz, anong akong si buhaton? Insakto bala ining akong sini ginahimo for the sake of my family. Pero nagaantos ako sa akong siniiya nga inner self, ang akong si balatyagon. Bisan magpangamuyo Miss Jazz, doon nahuya man ako sa aton siniiya nga creator, sa aton si maker. Pero anhon ko Miss Jazz, I'm sure naka-inchanges sa akon. Anong akon buhaton? Hindi ako yung Miss Jazz malain nga tao. Kaprangka lang ako nga amo ining akon siniiya nga balatyagon. Palihog atagi ako sang laygay ang tagpadala, Miss Taurus, 37 years old, sang Bacolod City. Good afternoon, nandito sa kay Ma'am Nes Coca or Nes Koja, am I right? Ma'am Nes, I'm going to message you, okay? Thank you so much, Ma'am Nes, dira sa may Pungsod, Turkey. Oh, namiagi ko to sa una sang ginantaw namon nga Turkish nga telenovela, no? Jambe, Jambe. Mamuan na Marie, ang classmate ko. Ma'am Nes Koja or Ma'am Nes Coca. Ma'am Nes Koja, dito sa Pungsod, Turkey. Salamat gid for watching. No? I'm going to message you, okay? Salamat gid. Sa imo, sa aton sini nga letter sender nga si Miss Taurus,
Doko, mga amuni nga mga istorya no very sensitive ini mga kabombo. Kag diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, we do not judge, no? Who are we to judge, no? Ang Dios lamang ang makahusgar sa aton tanan-tanan kada isa sa aton. Kag sa sining moderno nga panahon na ining klase sa mga third sex, no, LGBTQ, may mga boses na ini sila kag they are being respected, no? Sa aton sini nga sosyedad, kay ti tawo man ini sila, kag ginarespeto naton sila, kag of course we love them also as our fellow human beings, no? Pero ti sa gihapon, balik kita, no? Din bala kita naghalin sino nagtuga sa aton sinimahal nga makaako. Ako ya ginabutang ko lang ini sa insakto nga perspektibo kung ano man dira iya ang imo sini ginaagyan. We do understand, no? Pero sa tanan nga mga problema naton sa kabuhi, ang akon diri sa masami nga ginainangan, no, kay ti amo giniyang kamatuoran, itugya naton, no? Miss Taurus, give it all to God. I'm sure ya hindi ka pagpabayaan sa Dios, no? Kag ikaw you are willing nga tadlungon ang imo siniya nga pagkatao, no? Gusto mo sang solusyon sa imo sini nga problema. God has a way. He will make a way when there seems to be no way. Agod nga madula ina, tayo yun ang imo siniya nga ginabatsyag nga daw hindi amo. Let's face it, according sa Word of God, there are two people nga gin-create niya. Si Adam and Eve, babayi kag lalaki. Kag wala sa Biblia ang tunga-tunga, no? Although we are not judging here, no? Anhon tana kay amo na yung inyo sige batsyag. Only God knows. Siya lang ginaya makatungkad sa inyo si balatyagon. That is why itugyan, Miss Taurus, sa imo si kagalingon sa Dios, no? Ludhi pangamuyui, Lord, ano gid ang imo sini nga plano sa akon? You know my heart, you know my feelings, nga ang akon si attraction sa akon sini nga kapwa babayi. Lord, ikaw bahala. Hatag ina tanan-tanan, Miss Taurus, sa Ginoo, kay He will comfort you. He will give you solutions sa imo sini mga problema, no? Fervent prayer. Pangamuyo isang tuod gina imo si problema kung ano dang imo sini iya ginabatsyag. Kaya I'm sure ang gusto sa Dios sa aton niya ang iya sini nga perfect will. Iya sini nga perfect nga gusto nga matabo sa aton, no? Kay ti wala kita sa may mahimo. Anytime ya kwaon kita sa Dios, hindi kita kapamangkot. It's because nga siya ang tag-iya sa aton si kabuhi. So kung ano man gintuga niya ikaw diri sa kalibutan, Miss Taurus, kabalugig ko, hindi palagpat. May rason siya kung nga ang gintuga niya ikaw diri sa kalibutan. So kung ano man mga problema mo along the way, especially sa imo sa personality, hatag sa Dios. Kay I'm sure hindi niya kapagpabayaan, no? Hindi niya gid ka pabayaan sa imo sini nga mga questions, no? Lots and lots of questions, especially sa imo sini nga feelings, no? Kag itugyan sa iya ang tanan, I'm sure nga tadlungon niya ikaw, no? Pasalamat ka kay wala pa yan naka-involve sa hindi amo nga mga relasyon. I know God will make a way, no? When there seems to be no way. Itugyan sa Dios sa imo, Miss Taurus, no? Kung mabulubudlay ni imo si mga problema, pero sa nasiling ko na gani, wala man kuya sang ihatag sa imo yung concrete gid nga advice para nga makapangita ka sang nagakaigo gidayon nga solusyon sa imo problema, ara dayon ang makahatag lamang sa imo ang aton sini nga makaako. Ang creator nimo, ang tagtuga nimo, because He knows every inch of your personality. He knows every inch of your whole body from head to toe. Kabalo na siya.
So kung itugyan ta na sa iya, hindi niya kita pagpabayaan, no? Itadlungon niya gina kung ano ang gusto niya sa imo. Just be open sa Ginoo kung anong gusto niya nga matabo sa imo sining kabuhi. Miss Taurus, I'm sure damo pa dira nga mga aspeto nga dapat naton nga istoryahan, pero tiyan mo lang na nga ako, no? Back to basic, back to base kita. At the end of the day, who are we? Only God knows what is best for us. Kaya hindi niya gikitaya pagpabayaan. Kung nagasuffer ka dira, inward, He knows and He feels you. That is why, pray. Agad nga, buligan niya ikaw. Sa imo siniya nga problema, sa karon sa imo sini nga personality. Sa imo Taurus, Miss Taurus, salamat gid. Kung kamo mayra man sa kasaysayan ka angay sini, pwede nyo gid no, padala, i-email sa ato si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sang panahon, antes pa man ari anay aton sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Matthew chapter 7 verse 12. I know may naga-take note dira, no? Again, Matthew chapter 7 verse 12. And this is called the golden rule, no? This is called the golden rule. Ining Matthew 7 verse 12. Dira nagasiling, very simple Bible verse pero makabig ini nga golden rule, no? Dira nagasiling in English, so in everything, do to others what you would have them do to you. For this sums up the law and the prophets. What is the meaning of do to others whatever you would like them do to you? Bot silingon, kung ano ang gusto ta nga i-treat sa aton sa ibang nga tawo, amo man nang himuon ta sa aton sila isig kapareho, no? Treat other people with the concern and kindness you would like them to show toward you, no? This saying has come to be called the golden rule is because ngati kung anong gusto ta nga himuon sang tao sa iban, kung anong gusto ta nga himuon sang tao sa aton, amo man na dapat himuon ta sa ila, no? If we want respect, we should respect other people. If we want to be loved, we should love other people, no? Kay amo ni siya ang gusto sang Dios sa aton, no? Magpinalanggaan na kita nga iya sini nga mga kabataan. We are the masterpiece of God. That is why we should treat others, no? According sa gusto sang Dios para sa aton. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisigapon nyo alagan sa kanginan, Bombo, Jesus-Madrigal. But before that, ari anang aton sing awarding, ara sa aton sini nga Studio B, si Bombo Grace Lynn Lubaton, together with the winner sa aton sing promo, ang 1-2 Panalo promo, no? Bombo Grace Lynn, ara ka na dira? Come in! Yes, Bombo Jazz. Ari kita sa Studio B. Kagkaupod ko sa mga nga winner. Bombo Jazz. Sa iyang nawong, no? Si Ma'am Marilu Barte. Taga-barangay naman na siya. Wow! Kolod, Bombo Jazz. Kag-avid fan gid sang Bombo Radyo. Oh, good. Yes, good. Excited ko, Bombo Jazz. Nagatag sang awards. Oh, nabatian ko sign on to sign off. So, ma'am, kamusta? Okay, happy kay nagdaog naman ko. Yes, yes. First time mo niya magdaog sa 1-2 Panalo year 20. Subong first time pa lang. Pero dati pirmi ko magdaog. Nakita ko sa iba mo Jasper, may isang nagasugod pa ko di sa or nagsugod ko di obra no sa ligat mga 6 months ago. Yes. Yes, so si atagta na ba mo Jas ang iya nga premyo. Excited na, ma'am? Sobra ka-excited, eh. Oo. Gina pa rin sa uga. Kanamit ka uga, no? Baka padala ka sa I love uga. Yes. Minsan nang iba allergic na mo, Jazz. So, ariya, tagta na mo, Jazz, ang iyang premyo nga 500 pesos cash and isa ka balde, no nga puno. Gid mo, Jazz, 650 pesos nga grocery. So, ari, ihanda nga itong mga palad, ma'am. Yes. Isip kita, ha? Una nga hatag! 100! Para sa dina? Para ibakal ko na yung uga. The best. Kadua nga hatag! Para sa bugas. Wow, hindi ko lang bugas.
Ikatatlo nga hatag. Para sa snack karon sa mga kabata ko. Yes. Kaapat nga hatag. Para sa POP na naman. POP, di kayo madula. No? Kag ang ulihi nga hatag. Pamasahe. Sabi ko malakat ka lang pandaman. Are pag ito, Ma'am Marilu, ang imo nga isa ka balde nga puno sang grocery. May hamot-hamot pa nga ax mo, Jazz, no? So, ano ma'am, balta, kay nagdaog ka naman, ma'am. Una gid pasalamat ko sa Ginoo kay kung hindi siya wala ko ni guro subong nakapta ng 500. Kay before sina ma-fregi ko nga Lord bisan isa lang ka makadaog ko malipay na ko na kay makalibre naman sang pangbalay sulod balay namon. Yes, so makabulig kay bisan 500 pesos lang mo Jazz. So anong mabang ginakabisihan ta subong? Obra folding bid kag pang scrap. Wow! Isang pisan mo Jazz. Di dapat sundon tagid si Mama Rilo. Hindi gid ano lang, no? Maglagaw-lagaw, kundi magpangita man sang kinawala. Yes. So, pangagda, ma'am? Una sa tanan nagpasalamat ko sa pagdaog ko subong kag sa Bombo Radyo kay kun hindi sila pa-promo hindi ungyapon ko ni makaptan kag hoping pa nga padayon ini nila nga pa-promo suno subong sa pandemic naton nga ara sila gyapon padayon ga supportar sang ila nga pa-promo kay kung wala ni nila gin ano ang pa-promo hindi sa ila kapisan man sa pagpangita sa mga sponsor hindi ni namon matilawan nga ano ni na pa-promo ni dako gini namon nga pasalamatan sa Bombo Radyo nga number 1 bisan diin ibutang. Panami ka pangagda ni Mama Rilo. So, basta radyo. Bombo number 1. Bang totoo, basta radyo. Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Yes. Mama Jazz. So, matuatan nga energetic nga winner. Mama Jazz. Okay. Live diri sa Studio B ni si Bombo Grace din Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, there you have it, mga kabombo. Ang aton si pag-award sa aton siya sa mga winners. Kita nyo, grabe ang kalipay ninyo. Kagrabe ay sini nga pagpasalamat. Grateful gid siya sa aton sa mga promo. Kaya ano pa dang ginahulat nyo man? Padala ka mo para may chance man ka mo nga magmangin malipayon sa pagbaton sa inyo siniya nga mga cash prizes and grocery goods. Wala kita sa panahon mga kabombo sa liwat. Inang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!